Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. The top issues of the week. Istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues. The hottest personalities in one setting. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatiang kada Domingo, las 9 ng aga. Kagkaroon, yari ang inyong alagad, Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, maayong aga binugabahin sa Western Visayas. Domingo kitang adlaw. Welcome diri sa aton pagpangalagad sa Kapehan sa Aksyon. Upod sa inyo alagad Aksyon Boy Duran. Kang aton sa inyong pagpangalagad, ginudulong sa inyo sang sa kinandan ang atong bisita sa unang porsyon unang bahin sa atong pagpangalagad si Dr. Melvin Ibanez sa atong gihapon nga health advocacy no sa ni Dr. Ibanez in partnership sa diri sa atong station no. So we have Dr. Ibanez. Doc, mayong aga liwat and welcome once again. Good morning. Mayong aga partner boy, mayong aga diri sa aton mga staff kagay manager sa station. Mayong aga man sa tanang tagpalamati diri sa siyudad sa Bacolod City kag probinsya sa Negros Occidental, parts ng Iloilo kag parts ng Negros Oriental. Sige. Sa subong aga sa liwat may para may continuity nga aton nga pag-update sa aton mga pumuluyo ano na balaga katabo sa aton nga probinsya kag sa siyudad sa Bacolod kag sa bilog nga Pilipinas regarding sinisang aton nga pandemya. Dapat ma-update natin sila weekly para liwat-liwaton natin remind sa aton pumuluyo kung anong aton dapat himuon kag anong dapat natin ekspektar sa masunod nga mga inadlaw kag binulan. Ang ining data subong adlaw November 14, ining data yesterday November 13. Unahan ko na yung aton nga COVID update no? Sige Doc, okay, go. Sa bilong nga Pilipinas, ang aton nga total cases na as of yesterday, sa aton nga COVID-19 was about 2,810,000 plus. Ang aton active cases, 2,740,426. Ang nagkalamatay sa bilong nga Pilipinas, 45,035. Directly ni siya nga nga ang kausa sini amo ni ang COVID-19. Sa bilong nga Pilipinas, ang total number of cases 144,380. Active cases is 6,351. Okay. Basta Visayas daw 63,000 mo. Ang active cases 6,351. Ang death is 685. Amo ni sa Western Visayas. Sa Negros Occidental 33,670 ang total cases as of yesterday. 2,978 cases ang active. Ang death naton 603. Sa Bacolod City 23,445 ang total cases, 817 ang active cases, ang napatay 585. Sa Iloilo, yung ginakumparar ng Bacolod kay Iloilo, 21,747 ang sa Iloilo City, total cases.
active cases 230 na lang sila, partner. Nubo. Ang ila death 636. Okay. Kung kumpara mo sini last week, ang dirita sa sa Bacolod, ang last week naton sa Bacolod was about 591. Okay, dali lang. Sa Bacolod City, yeah. Ang kaso naton sa Bacolod is 1,443 active cases last week. Subong 817. Ang nubo. So dako ang nubo, ano? Kapag nubo, Ang Negros Occidental ang last week 3,840, subong 2,978. Almost 900 plus ang pagnubo, yeah. Ang death sa Negros Occidental, sa Bacolod City 591. I mean, ang death plateau, pareho lang. Okay? Ang sa Iloilo, ang drastic pag-drop, 319 last week, 230 na lang. So, kung tanawin mo, naga-improve kita kada semana. Yes, oo. Dako sang improvement kada semana. Meaning, kung ma-sustain kag ma-maintain kag sustain lang ni sa mga pumuloy naton, kag sa kampanya sa aton gobyerno, updan naton, kag again, iside ko ni karon what are the main reasons nga naganubo siya. Hindi naton mapiyaran ang pagnubo sini tungod ni siniman sa pagbinuligay sa atong mga pumuluyo kag sa mga local governments. I hope na ma-sustain tani and ma-maintain until Christmas. Yes, oo. Dali na lang Dali na lang Christmas, maka 4 weeks na lang. Maka-celebrate man ta bala, Dr. Sangkwan, sang Christmas. Ang white Christmas, pero wala man tabi snow. Ang una blat, ang balon ta man karon. So ni ang aton new cases, daily cases, yesterday was about 1,867. For the 7th day average cases is 2,161. Mayo gini kadako gini isang pagnubo as kumparar sa nagligad nga binulan. Tag 27. About 22,000, 15,000 plus. Ang range, no? 15 to 22,000. So kung tanawon mo may hope kita na paabot, no? May light at the end of the tunnel. Kadako sa aton nga pag-improbar sini. Ang aton nga ihambal ko lang sa inyo nga ang COVID vaccine rollout is getting better and faster. Ang vaccine reduction, ang contribution sa vaccine and other aspects takugid. That's why ang ambal ko nga kung tan-awon yung gidla para ma-break naton ang chain of transmission sining sang mga COVID-19 with any variants, no? Alpha, beta, gamma, epsilon, mu, delta. Ang ato naging number one is we have to remain vigilant. Hindi lang tagyapon magsalig. Hindi ta magkampante nga panubo na kita. Although we are going to do what is right and what is our daily regular activity, no? Sa pagtubang sa aton mga ulobrahon sa kada adlaw, but we have to remain to be vigilant. Correct. And cooperative to the local government guidelines. Ang isa pagid, ang importante is get vaccinated. Correct. Madamo pati kita subong sa mga pumuluyo nga daw hindi pa magpati. Nabudlayan pa kita mag-convince sa ila. Kay kalabanan ang rason nga nahadlok sila, nakulbaan sila, may debatian sila nga hindi amo ang epekto sa vaccine. Ang iban nagambal nga may mga comorbid ko, doktor, may ginabatya ko, may allergy ko, may asma ko, may high blood ko, may tanan. Kangang sabat ko sila nga kung may damuan nga kung may comorbidities ka, kung may ginabatya ka, damuan nga you get vaccinated. Kuha ka lang sa opinion, kuha niya ang advice mo, doktor. Advice ng imo, doktor. Kay ang hypertension, diabetes, kagi ka stroke, kagi ka heart attack,
kag iban pa nga masakit except autoimmune diseases kag immune compromised ka. Like may cancer ka, may kagi ka kidney transplant, liver transplant. Okay? Ang iniblado kang sa pag-aada na pag-observe sa natawag na nga social distancing, ang mga health protocol naton. Pero kapon nag-abot diri si Senator Ping Lacson ang kandidato presidente abe kag si Senator Tito Soto. May pagtipon-tipon dito sa barangay Tangob, pero na-observe ang na-observe ang social distancing bisan tod may mga tawo. Pero stricto gid sila sa pag-implement sa social distancing sa mga nagkadto kapon dira sa may barangay Tangob, Doc, no? Kaya amo gina dapat imuo naton. Kaya ang third na konti nga ginapatag na dapat mag-observe kita sa minimum health guidelines and protocol. Mayo man na sila ni Senator Ping Lacson kag Tito Soto. Kay strictly gin-observe nila. Kung mayara gid iba niya nga kandidato nga wala gid siya ka-observe. Kada mo ay tao, aga ginutok, no? Wala ga mask, wala ga shield, iban nga ara ang mask dalumbakba. Ang shield aras ba ulo. Kag wala social distancing. Kaya mo ni bala ang ginatanaw naton nga kita mo si Mayor Sara Duterte, wala gani siya nag-file sa COMELEC. Ginpadala lang nagpadala sa representative kay because kabalo siya na kung mag-file siya damo tao maupod mo. Kay concerned siya na ma-break naman na ang protocol. Ang protocol. Amo naman yung problema. So, kinanglan, as I've said, bisan gani nga level 2 na kita, still butang lang face mask kag face shield kag observe health protocol. By the way, starting tomorrow, ang Bacolod will be under alert level 2, Na, muna. O, ting mga pakuha ng mga tao, abi, hindi na lang magsalig. Kaya, you don't know. You might be a carrier. Balokado ka mo nimo Symptomatic. ining samtang nag-improve atong situation, amat-amat naton nga nagkakabatyagan bala nga daw medyo naghalog-halog. Dagkuha na kita bala, medyo na gabalik-balik amat-amat nabalik sa normal nga aton nga pagpangabuhi. So kinahanglan padayon to but still observe naton para mapadayon naton ni ang pagbalikin naton sa normal pangabuhi. Bala kuha na kita cooperate lang tagyapon sa mga pagtuman sa health protocols. Among gina-importante, partner, kag ang vaccine gid, may nestorya pa ko galing iban nga may nakuha ko sa chat group nga about ivermectin gyapon gina-post gyapon nila ivermectin. Pero wala man ay scientific nga basis. Ang WHO kag CDC naginagambal nga wala pa gid sa study. Ini tanan-tanan speculation, kabudlay mag-spekular sa kabuhi sang tao mo. Ang pamisaron naton bla sa mapumuluyo nga kung mag-relax kita, gamanti kita, we might be a carrier. Even vaccinated mostly, Vaccinated, okay, vaccinated ka, wala asymptomatic ka gani, but carrier ka, nga makalaton ka sa ibang na tao. And it is to think about it, you think about the criminal liability, bala. Meaning, in the sense nga, it is indirect criminal liability where i-infect mo isa ka tao, mapatay siya, sinugin ng kausa nga napatay siya, ang balasulon ikaw. Kaya ba ka nag-observe sa proper health protocol? Even vaccinated, amo na ginakuha na mo sa mga even vaccinated. Kag sa liwat-liwat 90% of patients na unvaccinated ara sa record na sa mga doctors nga nagakapatay. Even sa Amerika, kagkundiin pang lugar sa bilog kalibutan, 90% ang amo ato na bating average nagkapatay. Okay? Sige, okay. So, ang second naton nga topic, after the third topic kita mo, ang pag-administer ng vaccine bala. Sa bilog na Pilipinas, subong, may ara nakita ko no, around 6 to 7 million na-deliver na vaccine with about 31.3% of the country's population
of 110 million fully vaccinated. Pero may padala ko sa mga data, Oo. alin na sa Center of International Strategic Studies, nga arada mga countries, no? Oo. Dapat nakita mo da? Makita ko Nga dito. ang Pilipinas, harap pa lang kita sa kwan, sa may, ng 35%, arada, country per country to, Pataboy. Oo. Padala ko sa imo. Yes, kita ko dito ako. Ang tanawin ko na da kay padala ko simo para more or less makita mo bala ang ratio kung diin na kita. Sa bilog ng Pilipinas, diin na bala ang bako ang din kita sini. No, nakita ko sa bilog ng Pilipinas, sa bilog ng Southeast Asia, ahead kita sa Indonesia at Vietnam. Okay. Sa roll out ng vaccine. Vaccinated. Ang pinakataas Rio, China 74.5%. Ang bilog na kalibutan 40.7% fully vaccinated average. Okay. USA 58.3% palang gali. Indonesia 30.5%, Philippines 35.2%, Vietnam 32.6%, Thailand 50% na. Ang Malaysia 79% na, ang Singapore 83% na. Ang Brunei 67%, ang Cambodia 82% pa eh. Laos 37%. Anyway, ini tanan-tanan nga ginambal ko na simo ang kuan kay delayed ta jutay. At the rate subong ang ngambal nila nga 10% kuno sa aton fully vaccinated is 10% every month. Meaning by first quarter of 2022 or by March, ang aton nga 35% may mo na siya 45%. Expected na Okay. ang unang target, projected target by the first quarter of 2022 by end of March, ang madlagan na siya 45% fully vaccinated. Especially nag-roll out na sa mga kabataan. No? Ikaw po man sa segment sa atong kabataan mo. Okay. Now, lastly, ang kung topic sa imo about home care. Yes, oo. Sa imo na, may gipadala ko do sa imo. Do statement. Yes, oo. Daw, Ang isa ka pasyente. sa isa ka pasyente Sa nga. Facebook ko na nakwa, Oo, daw na namian gid siya sa serbisyo sa balay atipan niya daw tsakto gid sa kwan, tsakto gid sa patawag sa nga balay atipan kay mayo gid bag atipan. Amo na bala atipan, but sino nag-ubra sila sa mga ward atipan. Oo. Kaya ang the bottom line is atipan mo. Oo. Care, no? Ang actually, ato bala, hambal ko sa mo, ang question, is home care the real answer to our health needs at the time, at these difficult times? Well, in fact, sa Singapore, sa UK, kag sa Amerika, subong gina-encourage nilang primary care. Sa balay, may mga nurse hospitalist na ganit sila, nurse assistant na nag-practice nga gabisita na sa balay. Tungod sa limited hospital beds. Although nag-improve ang aton nga hospital utilization rate, kag nag-improve ang aton nga admission sa hospital, nga nagdamo-damo na available nila nga pwede ka nakasulod sa mo bisan COVID ka. But one thing, because of the cost, kadako sa down payment nga ginapangayo. Average of 50,000. And then limited ang supplies. Kung isa, ginapabakal ka pa sa mga bulong sa sagwa, which is do hindi naman masarangan sa mga ordinaryo natin ng mga pumuluyo. So, amuning purpose ang group of doctors nga nagpatindog kang businessmen sa balay atipan. Amuning purpose nila is nga mabuligan gid ang aton mga pasyente. Pero Doc, ang pamangkot pag isang ibandera niya, basi mahal? Hindi siya maarya, tagaan ta ka mo kaso. Kaya may ako naka-refer naman ko da mo. Ang package, nubo. So, ang may isa ka pasyente, isa ka package, COVID sa balay, 8,005 with kit. Bayaran na daw post oximeter kag BP apparatus lagi na padala mong. Kag
twice or 3 times nga konsulta, virtual sa doktor, nurse visits, no? Kag may mga bulong, pang bulong yati extra na bakon sagwa, kag other supplies. Hindi siya mahal nga kumpara mo bro sa ibang mga hospital, mag-rate sila mga 15,000 minimum to 45,000 home care. Ini siya 8.5. Now, actually, ang purpose ni partner nga to make it easier for the patient to get accessibility and access to healthcare sa balay or home care na tawag naton. Ini kay dako nga advantage sa pasyente because although out of pocket pero mas nubo-nubo ang costing. Because ang professional fees sa mga nurses kag doctors kag caregivers nubo man ang rates. Although hindi pa man yung standard rate kay bag-o pa ni sa aton ang balay atipan, ang home care nga program kag facility, it is just new in Bacolod City and Negros Occidental. So, the best way, partner, is iside ko sa imo. Ito bala, ipadala ko sa imo. Iside ko lang ang experience sa isa ka bata, no? Hindi ko man pag-mention ang name. Ang bata ni ato siya abroad. Ang iya nga mother, tigo lang na ni, mga 80 plus. Ari ni siya outside Bacolod. Siya lang niya ang sa sulod sa balay may caregiver siya. So what she did, nag-contact sa balay atipan kaya nakabati siya. Ginpadalay di sa Bacolod ang mother niya to get easy access. Ipaistari sa kasin niya sa balay. Kagamunin nga hambal niya. Ang ginmanage ang balay atipan ang iya nga mother. COVID Okay. Ari hambal ko. To quote, Ari hambal niya, I had fears of mom being confined due to the high rate of COVID infection in Bacolod again. Again, mom's specialist gave us a really good alternative solution. Balay atipan. Mom was put under hospital care, home care, through Balay atipan and was strictly monitored 3 times daily, her blood sugar checkup, BP, and other laboratory tests. Her IV antibiotic was continuously administered for 5 days. There were nurse shifts at home. Pinapadaan siya sa mga nurses. Balay atipan went out of its way to help us and really care for mom at home in Bacolod. It was an end-to-end care service. End-to-end meaning complete package. Out of the way na naganis ang mga nurses, caregivers mo. Wala na ni sila job description kung inobra nila just to save life. Medicine procurement supplies nurses to check on mom, blood test, doctor's home, visit, teleconsult, etc. Patient under the care of a certain doctor with Balay atipan has been very ang ambal niya very thorough and complete. And ang hambal niya pagid nga siling niya sa uli pag ang mention niya nga ari pagido nga dali lang ang contented siya partner sa ginhimo sa Balay atipan sa iya. In the sense nga mismo siya nag-express ang iya gratitude. Kini sa pagserbisyo sa mother niya. Ang hambal niya din hambal kuno si mama niya nga kabuot ka nurse na kuno sang Balay atipan. Kag kanami sang iyang serbisyo bagay gid ang business name nga Balay atipan. Yes, mo na ang gin-post siya pagid. Kabuot sa mga nurses daw laga isip la. Usually ba na isip hindi ko na niya trabaho magbakal. You know, imagine ang administrative officers kag staff sa Balay atipan nagakadto pa sa drugstore magbakal bulong kaya hindi siya kagwa sa kwarto ya. Wala sila suguon. So ang out of service nagkadto sa drugstore nagbakal bulong para sa iya. Imagine nga serbisyo. I know nga it will be hard for the Balay atipan later on, but
I hope that this will be sustained. Nga amo lang yapon nga pagserbisyo bala. Bisan ano kadamuon sa pasyente, pero ang serbisyo wala bala galiwat. Oo, correct. This is in conjunction with the mission and vision of that of the Balay Atipan mo. Nga to serve, ang mission vision nila is really to serve with dedication to patients care. Muna bala partner kung wala ka gaisip because you want to contribute your personal knowledge of and your capacity and your ang imong nga serbisyo kauglingon sa atong pamuluyo, wala ka gaisip, di all out ka eh. It should be all out. And then hindi man ni siya partner ko na threat sa iban Mga nga hospital. sa mga hospital because Balay Itipan is a complementary solution to our healthcare problems at a time like this. Okay, sige. So amo ni, so sa liwat kung ang ako mga pasyente subong kay hindi ko naman makaya bala nga kay bala mo stricto na ko sa kliniko mo. Oo. Limited ang number of patients kag ang may COVID symptoms hindi kaya kasulod. So it's better kung gusto nila mag face-to-face ako through virtual teleconsult. So ginapatawag ko sila sa Diwaton ta partner ang Balay Atipan number number 468-0503 or 0929-478-0834. Okay. Tawag lang ka mo. Ako mo pasyente ko, partner. Kung manawag sa akon, kay is better for me nga mag face-to-face. Kaya kung mag-virtual kami, makita kong pasyente kay. Ang iyang bisan wala ko contact sa iya, makita ko ang sitwasyon bala kung nag-edema siya, nagahapo siya, nabudayan siya may ginawa. So, i-video na nila during our virtual consult, makita ko ang sitwasyon sa pasyente. So, gina-refer ko ng pasyente kung gusto sa virtual sa Balay Atipan. Sila nag-set up and then they will just call me in certain number of the time of the day like 5:30 to 6:30 ang akon nga ginatag sila nga availability sa time ko every day. Sila nagatawag sa akon. May Zoom link. Ginatag sa akon. So far so good for the past 2 weeks nga ginihimo namon daw. Mayo ang dalaga. Mayo para sa pasyente. Mayo ang recovery. Mayo man para sa akon para hindi ko ma-burn out. Hindi bala ka sabad-sabad anytime of the day may manawag sa imo aga pa o kagahon o gabi or inugtulog mo inug siesta mo sa hapon. May manawag so ganimo ko i-plastat ni Mayo para systematic para sa aton mga frontliners, mga healthcare providers, especially mga doctors, hindi man too hectic lang amon schedule. Correct. Amon so far so good. So try ang balkon sa atong pamilya, try ko mo bala access ini nga platform kay I think kamo na lang makambala kung ang service is good or bad or exemplary or still needs improvement. Basta ining Balay Atipan is easy access to healthcare tapos mas barato siya ikumpara nimo sa mga hospital kaya. Kada ko pa may isa ko pasyente one week ko nga COVID 14 days sa balay lang. Home care mo. Hindi man siya kasulod sa hospital so we did everything. But through Balay Atipan, provide kami bulong, oxygen, monitor, IV, gin-IV sa balaya, may doctor's visit, nurses visit, may ECG, gin-padalaan, ang laboratory, complete lab. Ang ila bilog 14 days na mild to moderate moderate case sa balay naka-recover. Ang gasto sa pasyente, including supplies, including follow-ups for 14 days, is mga between 25 to 30,000. Tingad ako sa diferensya Kaya ang sa hospital, way man targa kay may PhilHealth man,
3 days na partner ng 30,000 mo. Ha? Correct, oo. 3 days na. Na ako nagkakulantan na sige na pa down 50,000. Oo. Because sa 50,000 apat na kadlaw mo. Correct. Ini 14 days. So mo nang diferensya gid tanawa niya bla. Kag naga-manage man kami sang ako mismo ga-manage ko non-COVID and COVID patients through balay atipan. Kaysa una ako sa wala pa ning balay atipan, ako na ang nagakadtugid sa pasyente ko. Ako naga-set up sa virtual consult using my secretary. May isa ko naka-staff nga gin-dedicate ko siya sa virtual consult sa akong clinic. But kuha na niya, outside na sa job description nila. Pero nakita ko this is more convenient, systematic, kag less stressful. Okay. Both sa patients kag sa doctors kag frontliners. Sige, Doc, no? Kaya doon lang sa aton oras. Okay, salamat, Gid. Salamat man, Doktor. Oo. Ha? Salamat Amo man. ginito, sorry lang kay naka-extended gamay. Sige lang, Doc. So, Okay lang. salamat, Gid. Mayong aga sa tanan. Sige, maayong aga, Dr. Melvin Ibanez, no? So, nang atong panahon nga health advocacy, sa aton nga mapumuluyo, no? Sa aton pagbalik, mga ka-aksyon, diri sa Kapehan sa Aksyon, bisita naton, tagaan naton sa kayunan, ang aton sini nga mga ining nagahatan ay blasing ila sini nga serbisyo para sa aton pumuluyo, para mas makilala ng gida ninyo ang aton nga mga padalagan sining 2022 elections. Bisita naton isa ka kandidato magapapili sa pagka-board member dira sa 5th District, no? So sa taga 5th District dira, standby mga bisiratan do diri ang kandidato sa pagka-board member dira sa Quinto Distrito in the person of PM Montilla. So standby mga taga 5th District dala, Castellana, Isabela, Hinigaran, Binalbagan, Himamaylan, Moises Padilla, no? Standby sa aton dira nga mga ka-aksyon. Magabalik ang Kapehan sa Aksyon pagkarapos lamang sila. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Ito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad,
Gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom na drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na nga'y sagsagan mo ang kahilangan. Responsable ang pagbalita pagdahil nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo.
Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Mga ka-aksyon, balik kita sa atong pagpangalaga diri sa Kapehan sa Aksyon. Aton balik nga pagpangalagad mga ka-aksyon sa nasiling ko na kayo na, bisita naton dire ang nagatanyag man sang iya serbisyo dira sa 5th District sa probinsya sang Negros Occidental. Of course, sakop sini ang La Castellana, Isabela, Moises Padilla, Hinigaran, Himamaylan, Binalbagan. No, kag sa aton dira nga mga listeners man damo kita dira mga kuan mga followers ag listeners sa La Castellana, Isabela, especially no mga kung sa kuan pa do mga Aksyon Radio na da nga mga kuan no mga avid listeners nato no. Anyway, ang atong bisita karon nga aga si Patrick PM Montilla no. Pero mas kilala ni sa PM Montilla no dira sa Quinto Distrito. Sa ako nabalaan niya manghod ni former mayor dira sang Isabela, amigo ko man ang nagtaliwan ng si Kito Montilla. Tumayo gito birthday man to no. Pati ni nga atong bisita karon nga aga hindi ni bag-o sa serbisyo because even when he was not yet in the position nangin kuan siya isa ni sa nakita ko man nga mga tao man during that time nga si Kito Montilla was the mayor, naging board member nga nagahimo man sa mga buluhaton para sa aton dira mga pumuluyo no, pero nagserbi sa bilang councilor sang Banwa sang Isabela no. Anyway, sa dugang naton nga pagkilalas ni siya, let's have Patrick PM Montilla sang 5th District. Good morning sir and welcome diri sa Kapehan sa Aksyon. Magpapagit nga salamat Action Boy sa tanan nga tagpalamati sa imong programa kag sa akon nga mapinilangga nga mga kasimanwa kag kadistrito sa 5th District mayong aga sa inyong tanan. Okay. Sige. Kay ako second time taguro PM nga naga-meet yan no. Kay first time nga naga-meet ni sa kay PM. During sang I think groundbreaking to no dali groundbreaking sang lote nga gin-donate ninyo para patindugan sang eskwelahan. So that was a long time ago nga na-meet ko sining ko do mas hindi man ko do mas nami mas kwatibla mas approachable ka kaayo. Do si Migo Tatokito okay man to galing kay do lain bala daw siling ko do sa hapos ni siya pag i-approach siya ning si PM Montilla no. Amon tong akon nga first nga meeting sa imo no. So anyway, ining imo nga pagpapili bilang board member sa 5th District. Ano nga angkot lang ano nga partido ang imo nga gindalaga di nga partido na belong? Sa subong Action Boy I'm running as an independent candidate. Sige. Anyway, way man na kay sa mga muna nga lugar, way man niya problema. Magid kung anong partido, way. Ang tao nga gabuto, mangkot na partido mo, no? Muna ginapatihan ka, Action Boy, no? What made you decide nga magpapili bilang board member dira sa 5th District? Sa matuod lang, Action Boy, dugay naman kita nakaagi sang sa politika.
sang si magulang ko anay board member kag Mayor Kito Montilla nagpapili sa mga mutong mga chimpo, nagaupod man ta sa iya. No sa karon I feel no sang ako naging isa ka konsehal sa Banwa sang Isabela nga nakabulig man kita. So as bilang isa ka individual nga nakabulig, I believe nga mas maayo kung kag mas manami kung ara kita sa posisyon nga makabulig kita sa mas madamo, no? Kay kung sa aton lang nga personal gid nga kapasidad, do limitado lang ang aton gid lang mabulig. Pero but if we have the help of the government, mas madamo ang aton siguro mabuligan. Yeah, amo na sa siguro ang siling blang why ka pa sa posisyon ang ibang silingan nga kung gusto mo gid mabulig, gusto ay ka pa sa posisyon. Okay na siya, wala problema, no? I think nahimo mo na nga bisan ay ka sa posisyon, nakahimo ka na isang bulig para sa pumuluyo naton. But ako I would really agree with you nga mas dako mabulig nimo, mas dako mahimo nimo if you are in the position. Amo na sa ang pinakapunto da nga oo, wala problema yung makabulig kuya bisan ay ko sa posisyon, but I can do more makahimo pag uns damo nga bulig kun ara ko sa posisyon. Amo mo na ginapatihan ta Aksyon Boy mo na nga ini nga palabuton ng eleksyon nag-decide gid kita nga magpapili for that basic reason, for that simple reason kay agapati ko nga kung ara kita sa posisyon liwat no makabulig kita sa mas madamo nga pumuloy. Yes, so kag kita mo lang mga hearts ang mga pamilya nila ni PM, no? Ako kita ko na to si Migo ko to nagtaliwa kasi kita mo tila kita kong hearts to amo lang to nga video isa do kulba ka lang daw pero mga meet siya pero he's a man with a good heart talaga amo siya tong si Kito, no? And the same with PM, the fact nga tong ginadonate yung inyo dira nga mga propiedad para patindungan sa eskwelahan, that's a big thing para sa mga pumuluyo dira, especially sa aton nga mga ordinaryo, mga pigado naton pumuluyo. Yes, so that was 2017, I believe, no, sa pag-groundbreaking. And nakita ko, no, because sa amutong nga po, I was also the chairman sang education, the time nga councilor ko. And ang amug itong isa nga kilanlan sang Tinungan National High School was to nga mangita sang isa ka lugar, kundi para mapatindugan nila sang ilang buildings. So, we took the chance that, or I took the chance to help the students kag ang aton nga mga ginikanan, mga maestra nga mangin mas mahapos kag maging safe ang ilang nga lugar nga makatuan kung mapatindugan na magit sa mga school buildings. Correct. So, iding imo yung pagpapili ay would presume nga timiara kagid nga plano manhimuon sa 5th district mo if ever nga mangin isa ikaw sa board member kay duwa mo ng board member sa 5th district mo, no? Kung ikaw mangin representante ikaw sa probinsya, ano ang mga plano nimo? Anong mga natanaw nimo nga mahimo nimo dalon nga mga proyekto dira sa 5th distrito? Una gid Aksyon Boy, I believe nagapatigid ko nga ang pinaka-basic nga mahimo sang isa ka board member is to be able to help our constituents nga mangin mas mapos ang paghatag namon sang serbisyo. Paano easy access. Yes, so by putting, no, kung kita magbutang sang satellite offices sa tagsa nga banwa kag sa syudad. Instead nga magkadto diri ang atong pumuluyo sa Bacolod City, kundi kita ga opisina. Dito na lang sila makadto sa ilang respective towns kung kilanlan sila sa bulog ni board member. At the same time, these desks, these offices can also address other concerns. No, if they have complaints or anything makita nila nga kilanlan nila i-take up, pwede nila mapaabot sa kung kita maging board member, and we can address that to the provincial offices that are concerned
And at the same time, take it up with the region kung kilalanan manggid. I think I would agree with you on that, no? Balo ka, ang Quito Distrito, pila ka kilometro kalayo nila sa Bacolod mo. Magkadto ka di sa provincial capital, which is amo na ang masami ginahimo sa nagakadto sa ilang mga board members, diri sila makadto sa provincial capital. Kadto ka di, kisa daw kabudlay bala pa magsulod kung kaisa or mahulat kada kay kadamo sang mga nagakaladto man, especially nowadays nga ang protocol naton daw kabudlay, si mapliti ka kadto di, isa ba kasi pagabot mo da hindi pa available ang imo kadtuan dira, puli ka naman, ti kabudlay. Correct. I think I would agree with you, especially nga sa mga lugar ninyo nga malayo from diri sa provincial capital. Nga ang tao yan, hindi na kinanglan magkadto pa sa Kapitolyo kung may kinanglan sa kay board member PM Montilla. May ara da yung opisina sa Banwa nyo. Kung taga Nigaran ka, may ara da. Kung taga Binalbagan ka, may opisina da. Castillana ka, da, Municipalya, and all others. Basta kada Banwa, may ara opisina nga mapos ang access nga atong pumuluyo sa kinanglan sa imo. Amo nang ginatawag nga basic service or serbisyo publiko, nga ginatawag kay kung ano gid lang serbisyo publiko. No, is para ara ka dira para mang serbisyo sa publiko. So do ka basic man sina no? So that is isa ina sa kabay pa, no? Kung kita pararon, amo ginang I will push for that. Makabutang kita sa opisina dira. Kabay pang ibang nga board member sa ibang nga district, amo man na, especially mga malayo nga distrito, bala mo man tanim mo nila, parang tao hindi na mabudlayan. Kung isa ka kadto ka na kay mga kabulig, oy kaganib sa nuplite kadto di sa kapita sa Bacolod, di kad mangayo ka gani bulig tapos magasto ka ba? May pamahaw pa kag panyaga kung ano buday kundi mo pagit mabtan buday pa pagabot mo da bas hindi mo mabtan hindi ka man way ka man kabalo sa schedule na sang mga board members naton dira mo. Correct. Di pagabot mo da ang kinanglan mo isa wala pa. Gasto ka na panyaga mo, pliti mo, babalik ka naman, pangayo ka bulig, nagagasto ka pa, medyo masakit-sakit na sa mga pigado. Hindi mayo na nga plano, ginangi mo. Thank you, Aksyon Boy. Kagsasubungan tiniyon, arang pandemya. No, isa mo nakapagi nga ma-lesson ang exposures ang tagsa-tagsa nga pumuluyot ang gabiyahe sa being exposed sa sa pandemya, no, sa corona, sa COVID-19 no, kung dira lang sila mismo sa ilang Banwa, ma-minimize mo ang ila exposure. Okay. Mabalik ko sa 5th district. Kaya balo ka sa 5th district, do medyo familiar man ko sa nga lugar mo kaya for so long at time do medyo gabalik-balik mo dabla. Especially during the time ni Congressman Ige. So do gabalik-balik man kita dira, no. Dira sa mga Banwa bla pareho sang La Castillana, Moises Padilla nga nagakuanas mo ang ilang daw tourism industry bla do dumudamo na amo na no. Yes. Can we do something do ma-boost pagid nato nila ang industriya? Well, kung tani lang if wala ni ang pandemya, no, we were thinking of creating what we call one district, no. I am pushing for that, one district. Nga ining 5 towns kag isa ka syudad sa 5th district, we can create something like if we have panaad para diri sa probinsya, we can create something like a district-wide festival or something to that effect, which can create jobs for our people. No, and invite tourists. Tourists to come in. No, so it's a district-wide bala nga fiesta, which in every year somebody one town will sponsor, the next ang panaad sa galing let's say for this year, well, example sa Banwa sa La Castillana, ang mga festival sa Mamaylan, Binalbagan, Isabela, Inigaran kag Moises Padilla matipon dira kag dira kita ang tanan ng festival i-present naton dira. Kung ako turista magisiling ko nga magkadto ko sa 5th district, ang makita ko to yang sa isang festival ang 5 ka Banwa kag isa ka syudad sa 5th district. Correct. Timayo man nga. Isa mo na sa aton nga ginapinsar nga tani kung wala lang sang ining COVID-19. Pwede ginatani mo. No? Because kung mubra na sa province, I don't know why hindi na mubra sa district-wide.
kuan na may man na guro makakuan kasi na maka-collaborate kasi na with kung sino kumangin congressman dira, no, di ba? Yes. May collaboration with the congressman kaya dapat ang aton mga public officials should work hand in hand. That is supposed to be the case. Hindi niya pwede yang kumulain ka ti ubra ka man da sa imo ya lain kay mo ubra man kundi sa akon hindi na nami yang sitwasyon. Kabudlay action boy magmansigay kita. Wala sa may matabo, dapat mo binigay kita diri guro. Dapat collaboration na ng trabaho sa congressman, sa mga mayors dira, kag sa mga board members nga nagre-represent sa 5th district, dapat may collaboration na sa mo. Tani mo gid sinatani. Bisan gani sa inyo nga mga board member, kundi ta kada district ta tagduha-duha, dapat yung duha ni ka board member ma-collaborate sila sa mga project dira mo. Hindi ko mo nga lain ka nga partido, siya lain mga partido, ti ubra ka man din sang imo man, ubra man sa sang iyato, ti isa way ka santo nga aton nga mga ideyata, way ka santo, may ara ka man nga imo kay ti lain ka man nga partido pagdalagan, lain man to siya, do hindi ka mo bala ka isa bala nga ang trabaho, isa lang para kun di bala kun isa lang trabaho niyo mas persado Yes. Amo ginatani kay budlay kung nagalain-lain. How do we get things done? Paano ta na maano ang gusto ta nga mabulig sa pumuluyo kung lain ang iya lain ang akong budlay. Ang may naganda ako may man nga nagdalagan ka as an independent candidate. Parang way na partido bala gusto ng partido ni mo kami pa sa aton Pilipinas subong sus kadamo-damo klase kadamo-damo partido nakimot nga ining kahapon lang may mga nag-file kanda sa mga nag-file may mga partido naglinga mo to PRRD na to ako na yung mga partido lang nga kilala ko mula ng liberal, nasyonalista, sa lakas MD ang kadamo partido, multi-party system kita mo nang isa ka problema kung isa ko lain ng partido. Anyway, sa mga kabataan, ako ang concerned yun yan sa una sa mga kabataan, no? Mga youth sector naton, especially on the field, in the field of education. Tinakita ko man ang imong being the sa chairman sa Committee on Education when you were still a councilor sa Isabela. I think isa man liguro sa dagaan mo priority ang education, importante ni kayo, no? Correct, Action Boy. May ara silang programa ang DepEd ang inang ALS balay ng Alternative Learning System, which nagligad to nakaistorya kami ni Mayor Nadi. Do sa bilog nga distrito ang hinigaran lang ang may ara sina. No, that is one thing nga makabulig sa aton nga mga deserving out of school youth nga makabulig ang board member man sa pag hatag sang financial assistance for their schooling. So that is one thing that I'm also ginalantaw ko. No, we will get into the details of that siguro hindi lang subong. But that is another thing that will help makabuligid sa aton nga mga estudyante. Or mga pumuluyo nga wala katapos. For different reasons. No, so I believe nga nga programa manami nga tingala ko nga ang hinigaran lang mayara. Okay. Yeah. Ang iban nga mga local government dira why isang ALS ay well for Isabela kabalo ko subong nga wala sila. ALS? Wala nila natap ina. Mo di sa Bacolod bisan mga barangay may ALS. Kay importante na siya kay amo na hambal mo bla PM nga may mga kauturan kita nga bisan gusto na nila mag-eskwela bangon sa sitwasyon sa pangabuhi amo ning rason nga mga hindi wise lang eskwela. So sang naguntat sila do nagdalayo na lang hasta nga way na lang sige na lang way na nakabalik mas sila nga dason tuig lang ko eskwela. Pero pag sugod muntat way na. Di ba? Yes. Pero here is a chance nga ti bisan dugay ka na naguntat way ka-graduate sa high school or sa elementary ang ALS chance ni siya para nga bisan high school makagraduate ka in a short period of time. Correct. May iban mo nga siguro because of tungod sa ila edad, hindi na sila gusto magbalik. But because of us, there's a way of them mga makatapos sila sa ila high school or ang kunano nga kurso gusto nila padayon. So that is one thing that we can look into. Dapat I think kung mga board member ka dapat ikuan nila siya nga kada banwa dira kada LGU may ara sang ALS.
Kay karon parang amo ni kinatawag naton lang access to education naman. Yes. Ti pag gusto sa ibanda nga niya bisan na muna ni edad ko 30 na ko, gusto ko mo 30 sobra na ko 30. Gusto ko makabisan high school na makagraduate ko. Ti pro kuno ay ka-access karon. Di ba? So kung ara siya, ti kundi nga limo ara nanda sa piyak nga kuno mas mahapos ka katulad ko daw. That's what you call easy access to services. Yes. I think that's a matter nga dapat tanawon man nimo kung mangin ikaw mangin board member sa 5th district. Kabay pa. Palaron kita. Okay. Ang isa pagid sang mga tutukan pagid I think ang aton nga mga bagod sang pandemic panibala. Damo sa aton mga kauturan nga na dislocate, nadulaan trabaho. Ang importante gid subong is access naman sa employment. Okay. Oo. Ang imo nga ang akon ganing istorya mo to pang congressman na pero I think you can still do a lot being a board member, di ba? Maybe. Let's start. Ikaw gid kung may makaparama kay mo kasi lang sa employment maka-access na sa job opportunities pagisi mo mangin access kanila sa tao to naman ingon si pwede di ba? Well, may mga amigo man kita dira sa national that we can hopefully nga mangayo kita sang ilang bulig on how we can facilitate these people that need jobs aside from the province of course. It's a long process. Hindi tayo maubrain. So, amo na nga we have kadamo sa aton na plano pero kung dunganon tani hindi naman ni matapos. Wala kita ni may matapos. Ang importante lang is ang tao ato lang ang primero mo gid plaster sa aton diri nga vision nimo for the 5th district. Ang importante lang may tao nga ang tao pagkatapos ng eleksyon bala makita kanila kami access nila sa imo. Hindi bala kay gamutong na siling nimo nga mabutang kay isang satellite offices. That's one way of showing sa tao nga pagdaog mo yara kagyapon. Kay ban nagdaog bitaw budlay na lang buton mo. O kabudlay sa giban. No, I do not know pero mayara ginada nga do budlay siguro no. Amo na nga it can in satellite offices can also take other concerns. Hindi lang kay bully, hindi lang kay usually ginahimo ito is dole out Dole out, And maanad ang tao sina. I don't think that will help them. Basip lang mangin makasalig lang ta makatututok may amutasin ni. But if you give them something more permanent, no, mas ano. Correct, oo. It will be better. Ang dole out that would help them only for a day. Tiyan mo na sa inadlaw tiya dra ka lang kundi dra ka lang star sa opisina ni board or ni mayor or ni pero muna kung imo television sina hindi na nga ang opisina ipatindog nimo sa kada banwa kag syudad sa syudad dira sa mamaylan abe. Hindi yan para nga magkadto da para magdala sang resita niya o kung okay man na may problema o kung mangayo sang trigangon niya da o hindi para sa amo na nga tinutuyo kundi nga ilang opisina mabulig sa inyo concern. Let's say concern nyo paano ko makapangita obra man, paano ko maka-eskwela man, mga muna bla, no? Actually, subong Aksyon Boy, no? Why pa kita nakapungko. I have in coordination with sa TESDA, mayroon kami isang mga livelihood projects. For sa tanan-tanan nga pumuluyo nga gusto mag-avail from the 5th district, mayroon kita isang ginobra nga mga soap making, dishwashing, detergent making, o mga muna, bisan gamay-gamay lang. Ini siya makabulig di sa pangadlaw-adlaw nila kay pambaligya manila nga mga produkto nga maubra nila mo. Ako ginabaligyan mo kus na gani. Te nakabakal na ka mo. Dishwashing na. Ti ako para kabalo ko na ngayon isla mga produkto nisla sa mga TESDA training mo, mga livelihood programs ng TESDA nga ilan niya produkto bisan ako kung sa tingala bakal dra ko bakal man sila. Correct. Di ba? Dra ko bakal sila. Support man sa ila. Support man sa ila. Lingko basta ka bukal ni ha. Basta hindi ka bukal. Ako yung gatimpla sa among gabuli ko tay kabalo ko. Amo na sang ining imo nga plano, I think I would really agree with you, no? Sang ining access sa services.
Muna importante hindi lang ta maghambal nga magagdaog ko, magkuhan ko, mamo ko na. O, pagkatapos mo daw, basiway ka na ba lang, hindi na ka na makita. Ako gani, nga ako nagita mo, nagigunim di sa, may ara ko mga amigo nga pagdaog, hindi na kami kita na Ang kita, ay, bisa na yung makita tayo kita. Hindi makita na, gini ka mo ya. Kung may opisina kaya butang mo. Correct. May opisina kaya butang sa kada banwa. Yes. I think ever since, this has not been done by any, ni Vlad, would you agree with me? Dal, would you agree with me? Why na sa may mo? Kanin sa una, sa mga board members, wala sa may mo, nga gibutangan ng opisina ang kada banwa nga nasa kupan nila mo? Well, amo na nga, hopefully liwat na ko. Kita, swertihon, kita palaron. Amo ginaangaton nga, gusto gid ang initial gid, the basic service nga magpatag sa pumuloy. Kag, guro, ikaw yati, you can work with sino man congressman da, sino man mayor sa LGU, sino man upod mo board member. I think you can work together with them, no? I believe I can work with them, no, without any problem. Amo muna nga nag-independent kita. We have no party affiliation. So bisan sino, we're open to everybody. I am open to everybody. Work with anybody. Muna ganing si PM do kadugay na nga wag ko lang siya nagsulod sa amo sa Nimana. Kiti I understand nga nag-konsyal ka sa Isabela, you were appointed because yes. Pagtaliwan ni Mayor QM, di ba? No, kay Councilor Posada. So. So you were appointed. Yes, yes. After sa to, wala ka na yan, nag-intra pa sa politika na after sa to. Mangkot ba lang at si QM has been very active sa politics ever since nga si PM ito bag-ulan niya nagsulo daw. Actually hindi magita bago kay tisang una pa man bala nagaupod-upod ta kay Mayor QM and until ay nakaagi man ta sang iya nangin executive secretary, naging municipal administrator, and then appointed as councilor. Never elected, but hopefully karon amo nang aton nga pangabay kag ginaayo nga ma-elect kita bilang isa ka official sang distrito. Going back to your question nga asubong lang because nagapati ko nga I have gained more experience throughout all of this. And kabudlay mong sulod nga waay ka pa bala na nahanas or kung bali mo ano ko di man. Mamangkot ka lang kag tanti do kalaway. Mas manami kung may ara ka may may jutay nga nabalaan or mas you gain more experience. May isa ko nakatao bala nga silingan niya may nagkadto sa doktor. Duwa ka doktor ta sugata niya. Di mapapirasa mo. Nya ting isa ka doktor huben pag-graduate, gakara berti magambal. Nya may isa naman niya ka doktor nga medyo may edad na. Nya hipos lang, pawala lang kay hindi makabalo magambal. Po kadamo na sang operahan, kadamo na sang nagyan nga experience. Ti kun ikaw mapapira din ka mapapira. Dili ka sa may experience. Hogid. So mo nang imo nga you have gained a lot of experience. Ever since nga ara kada nagpangalagad man bisan sa naglain-lain nga posisyon, nga mo nang naghimo sa imo para nga sa sini nga posisyon nga padalagan mo as board member, but sa ingon ready ka na to do what is expected of you. I believe so and I hope so. Sa kuya mahutik-hutik ko da sa mga kilala ko da sa Kapit District Mudamo gid salamat Aksyon Boy. Kaya ako mag-interview ko din sa mga kandidato, tan-aw mo ko nagapili mo ko lang. Kung daw ay okay lang interview lang tada pero if I see something in a candidate, in my own little way, utik-utik man ta kuan Salamat gid Aksyon Boy. Kaya nakita ko na miya ko sa imong kuan sa imong programa nga mabutang ka sang opisina sa kada distrito. Mabutang ka sang opisina sa kada district. Namiya ko na nga programa. Kaya ko ever since nagyan ta man amo sa una mo nga sang way patabla sang influence gid mayo, hindi pa ta kilala mayo, magkadto kita sa amon dito na budlayan kita. Oh yes. Sa kapin pa kung kwento tanawon kanya do ay di sa bisan ara ganyan. Dali lang gid puluton kada. Nagyan ko na mo, apply ko sa una obra, even dire sang apply ko obra, way ko ginapasulod sang guard, bisan ara dang ako kinanglan sa sulod. Ito hindi sa dohikay sa sakon. Oo, nya way di. Di ako galing persistent lang kuya.
Yes, nga nakasulod ko di persistent na ko sa akon nga nagyan ko na mo na so nakita ko ng Blatyagon sa tao bilang inang daw hindi ka ka-access sa kinanglan mga tao kay dire pala sa cordon niya pa lang daw budlayan ka na. Yeah, well, niya easy access ng simo mo ning namian ko. Oo, kay hindi man ta magbutang sang pila ka tao daan tis magabot sa aton. Isa ka manug receiving nga tao and then sa aton. Munang ako kuan ko daw sa kwarto na daw. Doon na kuan ko akong lingon da sa amo sinangasay sa serbisyo bla. Amo nang ako kuya access ya. budlay magamuna Aksyon Boy may red ano kasi na red tape na nga ginatawag nila pausos. Sige. Anyway, sa damo pang mga kuan nimo, all I can say is good luck on your quest, no? Thank you very much. Mga taga 5th District dira, si PM Montilla, nagatanyag siya ko galingon sa inyo sa pagserbisyo sa inyo bilang inyo nga board member sining 2022 nga election, no? So kamo na magtanaw sang iyang inaplastar karon sa inyo, no? It is up to you kung anong pagtanaw niyo sa inaplastar ni PM. Ako personally, namian ko sa ina nga programa nga ginplastar nimo sa ato, no? So message mo lang sa aton nga mga ka-aksyon, especially sa taga 5th District. Yeah. Una gid Aksyon Boy, thank you. Salamat gid sa paghatag sang tsansa nga nga gin-imbitar mo ko dis bungaga. Kag sa tanan nga pumuluyo sang 5th District, ako si PM Montilla, Tubong Isabela, nagaayo man nga tani tagaan nyo dyan sa inyong alaga din nga makaserbisyo para sa atong distrito. Tilawin nyo man ang serbisyo Montilla nga makabuligid sa atong pumuluyo dira. Sa liwat, madam, salamat kag mayong aga sa inyo tanan. With that, mga ka-aksyon, dire mo tako ba aton nga pagpangalagan sa Kapehan sa Aksyon sa karon nga adlaw Domingo. Salamat man kay PM Montilla sa 5th District, no? Kita sa masunod nga Domingo diri gyapon sa Kapehan sa Aksyon. Upod sinyalagad Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.